Tanan ka mga street sweepers ang iga-deploy sang Iloilo City Government agud Mang Limpyo sang Dalanon kadungan sang selebrasyon sang Dinagyang Festival. Suno kay GSO Head Engineer Neil Ravena nga 100 ka street sweepers ang gikan sa GSO, 200 naman ang sa sentro kag beautification program sang syudad. Dugang pa sa natungdan nga yara sa 40 to 50 ka tonelada sang basura ang ilaga nila uman nga makolekta pagkatapos sang selebrasyon. Nagapanugyan man ang GSO sa publiko nga dapat maging responsable man sa pagkaboy isang basura sa insakto nga lugar. Report nagikan sa Iloilo City ni si K5 Jenny kauyunan para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.